Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Gin patukod nga structure sa barangay Tangub sa Bacolod naging pauntat sang obo kay wala sa permit pagahiwatan sang bulang. Isa ka minor de edad patay, siyang pilason sa mabunggo ang truck sa puno sang kahoy. Pilason nga dolphin na rescue sa baybayon sa Bago City. Mga taga Bacolod nagpakalapot sa Escalante City sa pagpangawat sang kable. Sa good vibes, mga waterfalls ka may matugnaw nga tubig aton diskubrihon. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pilason nga dolphin na rescue sa Bago City. Isa ka pilason nga dolphin na rescue kahapon matapos ini makita sa baybayon sa barangay Sampinit sa syudad sang Bago. Mayara ini sang pila sa iya ulo. Sunod sa City Agriculture Office sang Bago, ini siya ang ginapatihan babae nga bottlenose dolphin. Ini ang may kalabaon nga 2.44 meters kag nagabugat sang 300 tubtub 400 ka kilo. Matapos gindapatan sang bulong sang rescue team, gilayon man nga ginrelease ang dolphin. Sa number 9, COMELEC kag duha ka mga government agencies ginaplano nga isaylohon sa ginaplano sa karon nga legislative building sa Bacolod City. Ginatinguan na sa katapos ang COMELEC Bacolod nga masalbar pa ang mga nabasa nga mga dokumento kag office supplies sa ginbaha ang ilang opisina sa nagligad nga semana. Si Election Officer Attorney Katrina Trino Cania nagsugilano na kay Mayor Aldi Benitez para sa lugar nga pwede masailungan sa COMELEC sa syudad. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Maghari III, isa sa mga ginatun-an ang pag-transfer sa COMELEC office sa ipatukod nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Magluwa sa COMELEC, mahimo man masaylo diri ang opisina sa Department of the Interior and Local Government halin sa daan nga City Hall kag ang opisina sa Registry of Deeds sa Hall of Justice. So far sir, muna siya, Register of Deeds ROD. made the request kay as to titling of the City of Bacolod. So interconnected mo ang assessor, treasurer's office, Register of Deeds. That might also be of service to as many residents of Bacolod rin na lang hasta ang atong titling. And it will decongest the courts. Kailangan man nag-request man mga judges for more space in the Hall of Justice. So if assuming Register of to be transferred here, then there will be more courtrooms. Sa number 8, 51% sa target mabakunahan sang measles rubella vaccine ang tigayon na labot sang Negros Occidental sa nagapadayon nga Chikiting Ligtas campaign. Sunod kay Dr. Gurley Pinongan, ang OIC Provincial Health Officer, sa kahapon nila nga datos masobra sa 113,000 na ang tigayon nila nga nabakunahan kag ang syudad sang Himamaylan ang may pinakamataas nga accomplishments sa ilang nga target, 77%. Nagasunod naman ang Kanduni, samtang padayon ang kampanya sang PHO para sa COVID-19 vaccines. Padayon man ang pagduso nga tigayon malambot ang Alert Level 1 para sa mga yadtong nagapabilin sa Alert Level 2. Sunod kay Pinongan, nagahulat sila sang abiso bahin sa mag-aabot pa nga mga bakuna. Anabilin amo ang Sinovac kag mayara man sang Pfizer para sa general population. Aton man lang yung laban mga senior citizen ang wala. Ma'am, So, alert level 2 bagay. Sa number 7, mga taga Bacolod nagpakalapot na sa Escalante City para magpangawat sa ang kable sa mga telecommunications company. Isang arestado samtang apat ang nagkapalagyo matapos madakpan nga nagpangawat sang kable sang PLDT sa highway sang barangay Balintawak sa Escalante City sang kahapon. Sunod sa PNP, lunsay mga taga Bacolod City ang mga sospek sa likod sang pagpangawat sang kable sa lugar. Isa sa ila ang naaresto nga amo si Joan Villarosa. Na-recover sang PNP ang 11 ka mga nagkalain nga cable wire pati ng isa kasanggot.
Na-recover man ang ilang ginasakyan nga motorsiklo. Kaso nga theft ang ginpasaka na batok sa ila lakip na sa mga nakapalagyo nga mga suspetsado. Sa number 6, mahimo nga si Rafael Bailosis ang magatalo sa papel nga nabakante ni Jose Maria Sison nga leader sang CPP sa iya sini nga pagtaliwan. Ini ang personal nga opinyon ni Veronica Tabara nga sadto anay nangin kaupod man sang grupo. Nagapati si Tabara nga may epekto gid man sa rebelding grupo ang pagkadula ni Sison, labi na nga ini ang pinakamataas nga lider. Wala labot pagid sini may epekto man ang masupog karon nga kampanya sang militar. Nagapati siya nga si Bailosis ang magabulos nga karon nagapungko nga chairman sang CPP. Si Bailosis sa karon ang pinaka-senior sunod sa iya. Si Tabara ang nagapungko bilang co-chair sa Joint Enforcement Monitoring Committee kung sa diin siya nagatiglawas ng kapatiran para sa nalagdaan nga peace process ng gobyerno sa RPMP, RPAABB ang nagapati nga amat-amat ang pag-abot karon sang lubos nga katumanan sang mas maayo nga kabuhi para sa yadtong mga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Yan yung gina nila pang i-impal. Pero sa akong personal knowledge, ganyan nandun mga sa Central Committee, at pinalagay ng line up sa mga sinikat. May panalag, may pagtansya ko sila yung akong tansya si Rafi Bayon. Siya na pinaka-senior para sa position ng mga Sa Of course, depende na. Ano ng title niya, Chairman? Sa gihapon, wala man nagbago ng Chairman sang CPP? Chairman Chairman CPP, Central Committee, ng highest leading Si Bailosis, din taga-diin na siya, ma'am? Ni Negro? Luzon. Sa number 5, minor de edad patay siyam ang pilason sa mabunggo sa pulo sang kahoy ang isa ka truck gikan sa simbahan. Patay ang isa ka 15 anyos ka babae samtang siyam ka iban pa ang pilason matapos nga magbunggo sa puno sang kahoy sa kilid sang dalan sa barangay Tapi sa Cabangalan City sa Martes. Sunod sa PNP, gikan sa simbahan ang mga sakay sa truck kag sila ang idulong kuntani sa barangay Bagbalyo. Samtang nagadalagan, galiyon lang nga nag-loose brake ang truck sunod sa pulis kabangdanan nga nagrekta kag nabunggo ini sa puno sang kahoy. Ginaligar na hulog kag naipit sang goma ang minor de edad nga amo gintunaan sang iya kamatayon. Giliyon nga gindala sa ospital ang siyam ka iban pang nagkalasamaran. Ginitay naman sa Kabangkalan PNP ang driver sa truck. Sa number 4, pagkutkot para matun-an ang nadiskubrihan nga pugon o kun tunnel ang ginatugya na sa National Historical Commission. Nabato na sa National Historical Commission ang request ng syudad angon sa pag-usisa sang nakutkutan nga daan nga mga pagkabutang lakip na mga tisa, ruida sang kalesa pati natulan sang kabayo sa Rojas Street sa Bacolod City. Nadiskubrihan upod sa ginapatihan pugon o kun tunnel nga nakutkutan sa mga trabahador nga nagaobra sa drainage project. Hindi pa mapatod ni Councilor Jason Villarosa ang pamuno sa Committee on Tourism kung ano ang mga plano sang NHC sa among discovery. Nahangpan niya nga liwat maapektuhan ang mga motorista kag mga negosyante nga malapit sa lugar kung liwat nga kutkuton ang natabunan na nga discovery. Hindi mo kita may mahimo dira kay mismo ang National Historical Commission do wala pa sila naka-reply sa ato. So I think ongoing gid ang project sa DPWH naka-request na i-hold for 1 week so para at least makasabat na tani National Historical Commission but acknowledgement letter lang na reply nila sa ato. It all depends kung anong direction sa National Historical Commission and of course ang direction ni Mayor. Sa number 3, pagpaisol sa barangay kag SK election sa Negros Oriental ginapaboran sang COMELEC, PNP kag AFP.
Pabor ang Commission on Elections kag mga opisyalis sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa ginaduso nga pagpaiway anay sang 2023 barangay kag SK elections sa Negros Oriental bangod sa natabo nga pinatsanay sa probinsya. Sa Senate inquiry sa natabo nga pagpatay kay Governor Ruel Digamo, ginsiling ni COMELEC Chairperson George Garcia nga suportado nila ang proposal ni Senator Francis Tolentino nga i-postpone ang BSKE sa probinsya. Apang may ginakabalak-an lamang ini nga pila ka mga legal issue sa postponement. Magluwa sa COMELEC, nagpahayag man sang suporta sa pagpaisol sang BSKE si PNP Region 7 Director Anthony Aberin kag Negros Oriental Army Chief Brigadier General Leonardo Peña. May angot naman sa ilang concern sa dugang nga mga tropa kag seguridad. Marso 4, gipatay si Governor Digamo kag napulo ka iban pa nga mga persona kag isa sa mga ginalantaw nga rason amo ang politika. Sa number 2, pila ka mga lideres sang kapatiran o kung sa tuanay RPA-ABB ang nag-alegar nga sila ang ginamonitor sang katapos ang Special Partisan Unit o Consparo sang CPP-NPA. Inisuno kay Veronica Tabara nga karon nagapungko man bilang co-chair sang Joint Enforcement Monitoring Committee o kun JEMC. Suno kay Tabara sini lamang pila ka lideres nila ang naka-eksperyensya sini kag sa ila nga bahin sila ang labing nagahalong kag nagapangayo sila sang pagpangapin. Suno kay Alan Gozon nga presidente sang Democratic Alliance of Labor Organization o KONDALO, kasubong man Secretary General sang kapatiran, may pila man kaadlaw nga may impormasyon kag na-monitor sila nga ginapatihan katapos ang NPA nga yara ang presensya sa palibot lamang sang iya nga balay. Ang pinakaulihi yadtong sang Lunes lamang kag Martes kung sa diin may duha tubtub 3 kag 4 ka grupo ang ila nga nakitaan. Ginakabig niya nga siya ang isa ka fixed target. Hindi man gani siya combatant rason nga wala sang basihan para sa amo nga propaganda sa mga suspected NPA sunod sa iya. Ginsakdag sini nga adlaw ang Provincial Peace and Order Site Coordinating Team meeting nga ginpamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Kabahin ini para malambot ang katumanan sang bilog nga peace process. Nalakip man diri ang padayon nga proyekto para sa 727 ka mga na-profile nga katapos ang kapatiran. Ang Negros Occidental nakahatag sang livelihood, scholarship, lakip na health programs para sa grupo. So, Monday, pagka Martes, may 4 naman ka grupo. Isa ka babae, 3 ka laki sa babae nagkadtog yapon. Pag nagabantay na sa bangga, nga perlikog na sakyan jeep. Sina naman, may ara naman 4. So, kami mga kilala man kung nga nagamonitor, nagpabalo sila nga itong 4 nga nagbantay sa nagligad nga dalaw arag yapon. So ito na tingala kung ako gandang ila target. Namugay man ang ilaya nga tuyo nga asasinawon ako. Nagpabalo lang ko nga hindi siya mayo nga propaganda. Primero nila ginatarget ang mga unit, mga leaders. Recently, nabatsaga namon nga pila ka open leader namon case in sa mga Sparrow unit. Siyempre, halin kami sa ila, kabalo kami sa movement. So, kinakantuan ang halay, ginapamangkot. Ayun, permanente may mga standby pila katao. Kaya ang Sparrow partisan, kilala na, 4, 3, pwede nila. So, kami, gahalong din kami, mga ibang kami sa gobyerno nga mabuligan kami nga mapangapinan dito. Kung makaigot sila, mahambal na sila, inang peace na, hindi na masustiner. Kanumero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginapatukod nga structure kag ginpauntat sang syudad sa Bacolod sa Barangay Tangub sa Bacolod City mangin venue sa pagulang sa barangay para sa ilang pista. May report si Nico Delphi. Ginpauntat na sang Office of the Building Official ang construction sang structure nga ginapatihan bulangan sa purok pagidait sa Barangay Tangub bangod sang kakulang sang building permit. Pero may nakaschedule na nga pabulang ang barangay para sa pagsaulog sang ila kapistahan sa Domingo. Suno kay punong Barangay Noli Villarosa, aprobado sang konseho ang schedule sang pabulang kag ang lugar man lamang sang tag-iya sang propiedad ang ginaayo nga gamiton sang barangay para sa amo nga aktibidad. Purpista purpose sa mo man na yang kanulam namon. This sa buong sa ubo ginasikaso na da nga siyempre may mga penalties na. Di ang iya na iya nga umano niya gidanay ang test niya nga gamiton.
Di ko galing kami, gayo kami, wala kami butangan mo. Kapangita ka rin kami sa opinion naman sa elementary, nagulang pa. Di alang-alang kami nga, dito kami ang pabulang sa elementary. Ginsiling naman ni Secretary to the Mayor Carol Joseph Chu nga ang paghatag sang syudad sang approval ang para lang sa gininyo nga special permit sa pabulang sang barangay nga para man sa pista sini. Pero wala nagakasuyiran nga aprobado man ang pag-operate sang lugar bilang isa ka regular nga bulangan. May concern sa pagsiya sa luta, no? May barangay resolutions, may dipasarang barangay resolution, dipasulutis ang dunian, then may isang dunian pang resolution. What is the resolution? Allowing na sa ang property na inaya with the consent, that is for a limited period. That is only not 3 days. Hindi na yan kasi nga operation ng sakit niya. For the meantime lang, for the fiesta lang, for the duration. Special granted. Not exceeding 3 days. Amo na yan ang ginagawa na. Gindugang naman ni Villarosa nga luyag naman sang tag-iya sang propiedad nga maglikaw sa mga issue. Amo nga bisan siya ang may pagduwa-duwa na kung dayunon o kung hindi ang pabulang sa barangay. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa good vibes sa kainit sang panahon, manami nga magpahulom sa mabugnaw nga tubig. Pero diin bala ang may mga matugnaw nga pusay. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa amo sini kapaang kakainit sa panahon magluwas sa magkaon sa pangpabugnaw. Ang paghulom sa matugnaw nga tubig ang swak nga trip subong nga summer. May mga palaliguan nga labaab ang tubig kag may mga busay nga ice cold ang tubig kay gikan mismo sa bukid. Paros na lang sang busay diri sa may Gawahon Eco Park sa Victoria City. Malayos water ang katugnaw sang tubig kaya rin mismo sa Northern Negros Natural Park. Ang manamit diri kay senior citizen friendly. May steps kag alagyan padulong sa falls. Pila lang katikang halin sa ginaparkingan sang salakyan, makalumpat ka na sa tubig. Sa mga may puwara sa pagkagiling ng adventure, ang pulang tubig waterfall sa Barangay Patag sa Silay ang manami man na paliguan. Mataas ang drops ng tubig nga gikan man sa Northern Negros Natural Park. Mga 30 to 45 minutes nga lakat, malabot ang waterfalls. Sigurado nga wala sang karabaw nga nagapaligo sa ibabaw kay forestal area ang ibabaw sini. Tugnaw-tugnaw sang tubig kay bisan sa kilid ka lang sang busay, mabatsagahan pa ang katugnaw. Kag kung gusto mo naman maligo sa matugnaw nga busay plus may upod nga kalingawan, ang Padudusan Waterfalls and Natural Slides sa Canlaon City, Negros Oriental ang swak para sa inyo. Sa unan lang gid ini sang La Castellana. May-ari diri sa waterfalls nga matugnaw ang tubig gikan sa bulkan Canlaon. Kag sa idalom, may natural slides nga naghurma na sa mga bato sa kadugayon sang panahon nga ginaagyan sang tubig. Kung may pag-ulan, makusog ba ng tubig sa natural slides? Pero kung malawig nga wala sang ulan, nipis ang tubig. Nagaserbi ini nga playground sang bata kag tigulang nga nagapangita sang kalingawan. Lamang ini sa ginatos ka mga busay nga makita sa isla sa Negros, pero ang ini nga mga busay ice cold ang tubig gan isampat sa panahon subong. Ini tanan ang makita mo lang sa Google Maps. Para mo ginatawag tanga ice cold water nga mga busay diri sa Negros. Mindo, hindi ko niya kagwanta magpahulong. Pwede ko naman palapit lang. Pwede ba kung lapit ka nagabugnaw mo ng palibot? Pangkuong-paw lang, mag-iingat na gito sa panahon. Kaagap ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.